Ay, maayong gabi sa inyo tanan. Te, may tatlo ko nga ginahandom para sa inyong challenge. Una, magtinguha ko magbasa sa mga Facebook posts ng mga Ilonggo. Subong, hindi pa ako sagad magbasa. Mas maayo akon nga panghambal, pagpamati, kag pagsulat. Kung makakita ako sang post na tingala ko, kay wala ko kantiende damo nga mga tinaga. Para magsagad ako, mabasa ko sang mga Facebook post sa Hiligaynon lamang, ang grupo para sa literatura sa Hiligaynon. Bago lang ko nag-entra sa ining grupo, kag ginpresentar ko ang akong kaugalingon sa ila. Kinabi-abi gid ako nila sang mainit-init, kag naghambal sila nga makapamangkot ako sa ila maski ano lang. Ang ikatuha ko nga ginahandom amo ang magpamati sa radyo. Tumtuman ko akong lola nagapamati sa Bombo Radio sang una, kag nagahandom ako nga makapamati ako sa ngamon ini kuntani. Kung mamati ako sa radyo, daw ara ako sa Iloilo. Mamati ako sa tanan nga mga show sa Aksyon na Radio kag Bombo Radio. Mamati ako kung tion sang akong pagtuon, kag kung may libre man ako nga tion. Kung nagatinlo ako, nagaluto, o kung nagpamahaw ako. Amo sini daw tuon nga Ilongga ako. Ang ikatatlo ko nga ginahandom, ang makahambal ako sang kumpleto nga panalaysayon. Problema ini, kay palahambal ang mga Ilonggo, te hindi ako makatapos ang akong panalaysayon. Hambalan ko ang akong kaugalingon nga kung nagahimo ako maski ano lang, ihambal ko kung ano himuon ko. Matuon man ako sang mga kalantahon kay may damo nga bago nga mga banda nga Ilonggo subong.